Ginhatagan sang duha ka adlaw nga break ukon pahuway ang mga pulis agud nga makapahuway man ang mga ini antas magbalik liwat sa duty matapos ang ilang deployment sa Dinagyang Festival 2026 sa Iloilo. Suno kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan, inibilang pagpasalamat man sa mga pulis sa ila serbisyo nga ginhatag sa syudad sa Dinagyang, rason nga nangin matawhay kay nangin madinalag-on ang nasambit nga aktibidad. Panugyan niya nga kinahanglan nga gamiton sang maayo sa mga kapulisan ang ilang nga break agud nga makatipon liwat sang kusog. Kahapon sanggin ukon ginpatigayon ang closing and awarding ceremony sa tanan nga kapulisan kasunod sang maayo nga performance sa paghatag sang safety kag seguridad sa publiko sa tunga sang masako nga selebrasyon. Para sa kanila, I'll be giving them a 2-day break. Yeah, 2-day break para makapagpahinga din. Sa dami ng pulis, kaya tayo nagpapasalamat. Kukunti ang krimen, walang major incident, and na-achieve natin yung commander's intent na there is no major incident or significant incident na nangyari. Ang Direktor ng Police Regional Office 6, Police Brigadier General Josefino Ligan.